Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Inaatag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 ang rason kung nga wala pa maproseso ang 2.5 billion nga fuel subsidy halin sa national government. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Atty. Jun Altura, spokesperson sang LTFRB 6 ginpahayag sini nga madamo pa sang mga operator nga wala nakakuha sang pantawid pasada cards halin sa Land Bank of the Philippines, rason nga wala maproseso ang second tranche sang fuel subsidy. Nahibaluan nga natala na nga makabaton ang 1,160 ka mga operators sang pasada card apang 298 pa lang diri ang nakuha. Nagpangabay ini nga kuwao sa mga natungdan ang fuel subsidy cards agod maproseso ang ikaduha nga tranche sang mga ini. Madumduman nga ang nasambit niyang programa ang isa ka temporaryo nga tikang sang gobyerno para mabuligan bangod sa tuman kamahal sang gatong. Region 6 sa tanan ni nga klase transportasyon 12,000 ni ang 12,000 ni ang entitled diri. Pero sa subong way pa na naton gina isa-isa proseso bangod parehas ni sa PUJ, why pasing alokasyon bla per province. No? So hindi pa naton ginahulat lang naton ang figura nga i-download sa aton halin sa central office ng LTFRB. Inisi ka banderang Polanimas nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.